Domingo, on the first day of the week, no? Very early in the morning, the woman took the spices they had prepared and went to the tomb. Anong natabo mga utod? Sa unang adlaw sa simana, nagkatuwa itong mga babae na nagprepara sa perfume, no? Pero pag-abot nila dito sa lubngana ni Ginoong Hesus, wala na sila sa nasapuan na lawas ni Ginoong Hesus. Anong natabo? Nabanhaw si Jesus Christ, no? Diri sa unang Pedro 1:3, nagasiling, magpasalamat kita sa Diyos kag amay sang atong Ginoong Hesukristo. Tungod sang iya dako nga ano, kaluoy, iya kita ginatagan sing bag-o nga kabuhi paagi sa iya pagbanhaw kay sino? Hesukristo. Amen. Amen. So ano ini para sa aton mga utod? Ang pagbanhaw ni Ginoong Hesus sa adlaw nga Domingo. Nagasiling diri, naghatag ini sa aton sang ano? Buhi nga paglaom. Amen? Amen. Amen. I hope mga utod, amuman ini ang inyong paglaom, no? O, lipay kita mga utod, kaya nga, may ara kita nga buhi nga paglaom. Paglaom ni Auntie Susie, paglaom sa iya mga kabataan, paglaom ni Uncle, paglaom sa iya mga kaparintihan diri sa sininga lugar. Kag paglaom man namon, no? May aram man kami ng mga hinigugma nga napatay, nagtaliwa na. Pero kami galaom nga sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, sila pagabanhawon. Tungod kay ginbato nila si Ginoong Hesus nga ilang personal nga manluluwas. So kamo bala mga utod, ginbato niyo na bala si Ginoong Hesus nga inyong personal nga manluluwas. Amen. Okay. Amen. Now, last nga teksto nga ako niya i-share sa inyo mga utod. Inihalin mismo sa ba-ba ni Ginoong Hesus, no? Last text, para pagin magdugang ang aton nga paglaom, no? Mabuhi pagin ang aton nga paglaom. Sa Juan 11:25-26, nagasiling si Hesus, ako amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. No? So wala na, there's no other way mga utod. Si Ginoong Hesus lamang, no? Ang Buddhism, si Guata, sino lang ilang si Buddha nagtudlo sa mga tao, find the way, no? Look at the way. Pero sa Ginoong Hesus nagtudlo, I am the way, the truth and the life. Amen. No? Amoy na ang wala sa Buddhism. Kay dito ako sa Thailand na brother boy, gabasag ko sa mga writings ng Buddhism man. Ginistudyuhan ko ilang relihiyon. Pero ang ginatudlo sa Buddhism, find the right way. No? Para makakadto ka sa nirvana. Pero si Ginoong Hesus nagsiling, I am the way, the truth and the life. No? Wala na kita sa pangitaan pa. Pangitaan lang natin si Ginoong Hesus. Kaya nagsiling siya, ako amo ang pagabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan pa mapatay siya. Ano siling niya? Bisan pa mapatay siya, magakabuhi. Magakabuhi siya liwat mga utod. Kag ang nagakabuhi kag nagatuo sa akon hindi gid mapatay. Ang pamangkot mga utod, nagatuo ka bala sini. Amen. Amen. So karon niya kagabihon mga kauturan, aton nakita, aton nabasahan ang gahom ni Ginoong Hesus. Bisan pa ang mga kalangitan, kadagatan, nagapamati sa iya. How much more ang aton niya kinabuhi, mga utod? Itugyan aton karon niya kagabihon ang aton niya kaugalingon sa iya para madula ang tanan niya kahangawa sa aton niya kasing-kasing. Kag mapunan ini sang kalinong, kag gugma sang Diyos sa aton niya kinabuhi. So, karon mga utod, aton ini nga dumdumon ang bersikulo, ang saad ni Ginoong Hesus para dito sa mga tao nga nagatuo sa iya. No? Nga siya ang aton nga pagkabanhaw. Tungod kay nabanhaw siya mga utod. Kay kung wala siya nabanhaw, ang aton nga pagtuo wala pulos, no? So, mga utod, sa karon nga gabihon, akong kamo nga ginapangabay, no?
nga inyo nga itugyan ang inyong kinabuhi sa Ginoo. Apon kamo nga ginapangabay nga magduko sa inyong mga ulo kag mag-meditate, no? Mga muyo kamo. No? Mga muyo kamo 2 minutes or 5 minutes inyong itugyan ang inyong kagalingon dira sa Ginoo. Kag inyong batunon ang iyang invitar sa inyong mga kinabuhi, mga kapatid.